Ginpunto naman ni Senator Judge Alan Peter Cayetano nga hindi gilayon makabig nga iligal ang isa ka butang bangod lamang nga hindi ini kinaandan. Sa hearing sang impeachment trial kahapon nga adlaw, ginpamangkot ni Cayetano ang testigo nga si Violeta Constantino kunahang pansini ang konsepto sang confidential funds sa gobyerno. Ginpakigbahin man ni Cayetano ang iya eksperyensya bilang tiglikom sang Department of Foreign Affairs kung sa diin ginkinahanglan sang ahensya nga mag-withdraw sang 50 million pesos tubtob 100 million pesos matapos ginigo sang mabaskog nga bagyo ang pungsod agod pondohan ng disaster response. Suno kay Cayetano, pesar may yara sa nga pagpangduwa-duwa sa umpisa, ginkinahanglan ang pagpagwa sang gilayon nga pondo bangod sa sitwasyon sang gobyerno. Ginpaanggid niya ini sa nangintikang sang Office of the Vice President nga nag-encash man sang pondo halin sa bangko, kadungan sang pahayag nga just because it's unusual, it doesn't mean it's illegal. Kasi nga usual means parate, unusual means bakit ganito kalaki, no? Because when I was in the DFA, there was a big storm and I've never dealt with Land Bank directly except for my personal account as sa sweldo ko as DFA Secretary. But the President asked us, what can each agency do? So my staff then, si Yusek Ariola said, Sir, maraming ma-stuck sa mga ports, airport at seaport. May isa tayong fund. Kung OFW sila, pwede tayong magbigay. So I think we had to withdraw 50 or 100 million. At sinabi ng branch manager, wala. And then it was a Friday. So I had to call the president of Land Bank and say, Sir, mas stranded hindi. And then they sent over 50 or 100 million. So my point is, just because it's unusual, it doesn't mean it's illegal or whatever. Tama po ba? Wala naman pong illegal doon sa encashment po. Nabatian si Senator Judge Alan Peter Cayetano kag ang testigo nga si Violeta Constantino.